Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Anom ka mga swab samples gikan sa duha ka mga nagpositibo sa Delta variant sa COVID-19 sa Barangay Mansilingan sa Bacolod, pati na sa ilang mga himata nagnegatibo na sa virus. Ma-report si Nico Delfin. Ginlift na ang lockdown sa puluyan sang 3 ka tuig nga bata nga lalaki kag sa balay sa 63 anyos nga Iloy nga lunsay nalatnan sang COVID-19 Delta variant sa Barangay Mansilingan. Ini matapos nagnegatibo ang resulta sa ila RT-PCR test kag sa tagduan nila ka mga kaupod sa balay nga ginreswab. Ina sila, pag una sila repeat swab, they're already marked recovered. I-lift na nato ng seal off, then they are already ready to be reintegrated in the community. Suno kay Dr. Chris Sorongon, magluwas sa 169 ka mga swab specimen nga una nila ginpadala sa Philippine Genome Center sang Hulyo. May 70 pa ka mga swab samples nga ginsubmit sang City Epidemiology Surveillance Unit para sa genomic surveillance testing sa nagligad nga Agosto 9. Sa records ng Department of Health, may 4 na ka mga kasos ng COVID-19 Delta variant sa Bacolod, kag may 8 ka mga variants of interest nga padanya hugot niya ginamonitor sang katapo sa AOC upod sa mga barangay health workers. Ang strikto nga pagpatuman sang border kag travel restrictions kag minimum health standard protocol sa idalom sang general community quarantine with heightened restrictions kabahin sa mga tikang sang syudad agod mapunggan ang mas makalalaton kag makamamatay nga variant sang COVID-19. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.